Paghuman sang temporary 4-day work week para sa mga empleyado sa Iloilo City Hall, magasugod sa Lunes, Marso 28. Mga opisina nga ginakabig essential, hindi naman sakop sa bago nga schedule. Magasugod na sa Lunes, Marso 28 ang 4-day work week para sa mga empleyado sa Iloilo City Hall. Sa Memorandum Order No. 76 nga ginpermahan ni Mayor Jerry Treñas sang nakaligad nga Martes, ginmando ang temporaryo nga schedule sang 4-day work week. Nagakahulugan ini nga humalin Lunes tubtub Huwebes ang trabaho o kontransaksyon, umpisa alas 7 sa aga tubtub alas 6 sa gabi. Hindi naman sakop sa 4-day work week ang mga departamento o kon opisina nga ginakabig essential, kaangay sang City Health Office kag ang tanan nga District Health Offices, Public Safety and Transportation Management Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, General Services Office sakop ang mga street sweepers kag iban pa nga mga field workers, City Social Welfare and Development Office kag mga field workers sang City Environment and Natural Resources Office. Una dirigin pabutyag ni Mayor Jerry Treñas, dako ang mabulig sang 4-day work week para sa mga empleyado bangod mabuhinan ang inadlaw sang ila pagpadulong sa trabaho, gani mabuhinan man ang ila gasto. Ang 4-day work week ang isa sa nangin rekomendasyon sang National Economic Development Authority o CONEDA bangod sang tuman kataas nga presyo sang gasolina sa diin kinahanglan sang pagbag-o sa oras sa pag-report sa trabaho. Nga ginatulod na ni kay wa gini niya mo opisina, wa gini mo sa aircon. The same time wa madugang sa traffic, no? And may isa ka pang added value ang aton mga empleyado kag mga opisyales may tempo pod sa ila pamilya nga tatlo sila kadlaw. Friday, Saturday, Sunday. Sa idalom sang 4-day work week, makaangkon man sang dekalidad nga oras ang mga empleyado upod sa ila pamilya kag kabataan bangod sang amat-amat nga pagbalik sang face-to-face classes. Suno kay Mayor Jerry Treñas, mga depende naman sa iban nga mga pribado nga kompanya kung sundon ang 4-day work week nga schedule. Carmela May Rodrigo para sa Level Up Patrol. Ginutiwak ang proclamation rally sang Team Uswag, kasado na sa maabot nga Sabado, was nga adlaw, Marso 26. Kasado ng Team Uswag para sa isa sa pinakadako nga proclamation rally sa sudad sang Iloilo. Sa maabot nga Sabado, Marso 26, pangunahan ni Mayor Jerry Treñas ang Team Uswag para sa isa ka Unity Walk alas 3 sa hapon kag pagasundan sang proclamation rally alas 4 sa hapon sa Efraim Treñas Boulevard sa Barangay Nabitasan, La Paz. Magatambong sa nay Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag Congresswoman Jamjam Baronda. Yara man ang nagapadalagan sa pagkakonsehal sang Team Uswag nga sa nay Dr. Orminico Baronda, Attorney Sedfrey Cabaluna, Cap John Eric David, Attorney Romel Doron, Kagawad Eli Estante, Rudolph Ganzon, Carlos Havillana, Attorney Francis Grace Parcon, Attorney Rex Sarabia, Miguel Treñas, Johnny Yang, kag Alan Zardlivar. Gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang syudad, magatipon ang mga supporters para sa rally. Inina ang hugnat sa pag-upisa sa kampanya nga suno kay Mayor Jerry Treñas, mangin matinlo kag tampad. Mangin dinapit nga bisita ang halangdon nga senador nga si Franklin Drilon kag Iloilo Governor Arthur Toto Defensor. Magaabot man para magupod sa rally ang bata ni Vice President Leni Robredo nga si Aika Robredo. Pagaopdan sang Blue Angels volunteers kag iban pa nga supporters gikan sa nagkalain-lain nga distrito ang rally sa palabuton nga Sabado. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.